Inkumpirma ni Provincial Complex Supervisor Attorney Rainier Laison nga nabaton sang ilang opisinang sulat halin kay Mayor Jet Rojas sa Ngahoy, Iloilo nga nagarequest nga ipaidalom sa Complex Area of Concern ang ilang banwa. Suno kay Attorney Laison ang rason nga gimbutang sang alkalde sa iya nga sulat among intense political rivalry. Dugang paniha pisar nga wala niya ini ginreplyan ang sulat ang ginendorso sa Joint Peace and Security Council nga ginabugusan sang Philippine National Police o PNP, Philippine Army, COMELEC, Department of the Interior and Local Government o DILG, Bureau of Fire Protection o BFP, kag Philippine Coast Guard o PCG nga among nagatumod sa mga lugar nga kabahin sang COMELEC areas of concern. Yes, as a matter of fact, matuod din na siya na may request si Mayor Jet Rojas ang Ahoy, Iloilo sa COMELEC, no, asking us of course to include their municipality sa listahan sa mga election watch list areas naton for the coming elections, no. I have yet to respond to that letter, but I tell you nabato na naton kag nasugid ko na ni nastoryahan na namon ini ni PD Razalan sang nagdigad pa nga adlaw. Nahibaluan nga i-anunsyo sang Joint Security Council ang mga listahan sang banwa nga yara sa idalom sang COMELEC areas of concern matapos ang COC filing. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.